to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! 2 minutos na kaligad sa atak ng alas sa Society Action Radio Philippines Standard Time. Good evening, mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa katapusan nga Lunes sa bulan sang Hulyo, tuig sa mga Water Tiger, tuig 2022. Aksyon Firing Line! Firing Line! Inyo ka-aksyon Marlon Heruvoya antes antaran diri kita na magauna. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Ibalonta ang galakat sang panahon pagi sa PDMPD. Aksyon Gani Republika Aksyon Gan. Mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Aksyon Mar, sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, lakat sa aton tiyempo sining gabi, Lunes, kita karon Hulyo 25 to 2022. Low pressure area sa gihapon nagadominar, no? Siya ang kondisyon sa aton kapungsuran na mataan siya naton may antad din siya sa distansya 255 kilometros. Ang iya kalayon na minhan na sidlangan north-northeast ang Burungan City sa Eastern Samar. Ukon ara siya 325 kilometros ang kalayon niya sa nasidlangan sang Legazpi City, Albay, no? 13.6 degrees north, 126.7 degrees east ang iyang coordinates. Kag ang epekto yari sa Palawan diri sa aton kabubusan sa Kabisayan, Region 6, 7 kag 8, no? Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, idulot yan ang magalumon nga kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-og tugay ini sang LPA o kon low pressure area. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran nagpabilin lang generally fair weather sila, may paggulugalom lang ang ila kahawaan hasta sa magalumon ang ila kalangitan. May naligwin lamang ini nga mga pagulan o kon pag panag-uob nga halin sa localized thunderstorms. Ang seaboard sang Palawan, kabugusan sa Kabisayan, Region 6, 7 kag 8, lakip na kita diri, no? Western seaboard sang Kabisayan kag Mindanao. Ari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin ini na bagat na nakatungdan, pakadto na bagat na nasidlangan southwest to southeast nga direksyon aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Medyo natandog ng sea surface naton sa baybayon sa aton probinsya, ara kita sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon. May takos ini siya 1.2 hasta 2.6 metros ang aton nga astronomical tide. Kag ang alas 4:17 sining hapon ang hunas naton 0.4 metro, magabalos ang tao buwas sa aga. Alas 8:29, 1.7 metro ang kadalumon. Kag alas 6 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak naman siya alas 5:35 buwas sa aga. Nagahamboy kita 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So, nabugusan sa ato lakat ng tiyempo, sininga gabi, Aksyon Mar. Salamat Aksyon Gan, mayong gabi. Action Firing Line.
Gan Republika, PDMPD, Provincial Disaster Management Program Division na to ang lakat sa nga panahon. Ang ato sa tiyempo sa residente na, yari kita sa katapusan nga Lunes, Hulyo 25, tuwig 2022. Isa ini ka baragtason nga adlaw para diri sa Pilipinas, para sa mga Filipino, hindi lamang diri sa pungsod, kundi pati sa iban nga nasyon. Action Firing Line. Amo ni ang unang State of the Nation Address o kon suna sa ika-17 nga Pangulo sa pungsod sa Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Damo sa mga nagbantay kag damo man sa mga nagpamati. Ang suna mga kaksyon, tuigan na ni siya nga ginahimo sang kada presidente sang Pilipinas. Dili kita karon magatutok sa suna, no? Pero sa inyo sa komento, opinion kag reaction sa ginatalakay daton nga balita kag isyo kag impormasyon na binasa una nga suna ni Presidente BBM, no? Iyak na lista karon kung anong pananawan nyo, nano bala ang inyo sininaobserbahan sa masobra isa ka oras nga State of the Nation ni Presidente Marcos. Action Firing Line. Firing Line. Pwede na ipadala sa ato sa ding text hotline 0963-757-0874, 0963-757-0874, o kung ara ka mo naka-log-in na sa amo sa ding live stream, pwede man nga dira ninyo igadiritso agud tong aton mabasahan. Action Radio! 7 minutos nakaligad sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ang balita sa national antes takatuan na balita lokal, ti ang sa national nga balita, duha ang pinakadako nga balita nga nagsigabong kahapon kag subong adlaw. Ang kahapon nga balita mga kaksyon, amo tong may kauntadan bala sa isa ka makasilid ni nga krimen. Kung sa Amerika nagligad ginamunota nga kung sa Amerika permi ang balita dito mabatian, ang pagpanero sa isa ka tinuga sa mga tawo kag ginahimo dia permis sa mga matawong ka lugar. Diri gali sa Pilipinas mga kaaksyon, may nagakatabuban nga pareho siri. Action Firing Line. Firing Line. Atong pagpanero balasang suspetsado nga si Chow Tiao Yumul. Sa sulod sang Ateneo de Manila University Campus sa Quezon City, tatlo gito mga kaaksyon ang nagkalamatay. Kalakip na ang anay alkalde sang Basilan, babaye pa naman to. May duha ka mga nagkalapilasan. But sa lingon, tatlo ang nagkalamatay, duha ang pilason. Action Firing Line. Ang anay lamitan Basilan mayor nga babaye, nga si Rosita Furigay mga kaaksyon, amo ning isa sa mga napatay. Pati ang iya sa nga executive assistant nga si Victor Capistrano, pati ang nag-duty nga gwardya sa Gate 3 mga kaaksyon sang eskwelahan nga si Bandiola Heneven, patay man. Action Firing Line. Firing Line. Grabe itong abilidad sang ganmanakon suspetsado. Ang natabo mga kaaksyon daw pareho lamang sa pelikula mo kapakita ta. Kay may mga videos nga pakita sa publiko kung paano nagtinguwa kuntani nga magpalagyo ang ining gunman ako ining suspetsado. Ang abilidad niya portigid daw makita tingin sa pelikula mga kaaksyon. Nagtinguwa gini sa magpalagyo kuntani ining suspect ni. Nagdagon-dagon siya una, buot pa sa kuntani mang agaw sang tricycle pero nagbato ang tricycle driver. Waya maagaw ang tricycle mga kaaksyon. Nagsakay siya sa bus, ginatiid ginalaot na sa gali sang kapulisan hasta nga madakpan siya. Action Firing Line. Firing Line. Pagpapara sa bus mga kaaksyon, sinalasala ang mga tao Man may ara pulis sa sagwa sang bus, pagpundo sang bus, pagpundo sang bus mga kaaksyon, damo pulis nga nakitaan mo, napilitan. Yan tong gunman nga magpanaog, sus pagpanaog, yan may sibilyan to mga kaaksyon nga nagtirada dayon siya. Action Firing Line. Amo to nga nakita nyo mga kaaksyon nga ang guya sa ring gunman akong suspect ni, may mga sabad, may mga pilas, kamanti, kaagi sa dabokol, sa pilato ka mga tawo, nga nagahulat sa iya mga kaaksyon. Ti, nadakpan isa,
Grabe ang istorya sa likod sang sading krimen. Isa lamang ini sa mga ginfiestahan nga balita. Ugaling kay nagtuon gid, ha? Nagatuon gid subong sa unang suna, ti siyempre suna gid ang mabutang sa headlines mga ka-aksyon. Pero ti grabe ni nga balita mano. Kung ay may suna, amo ni ang pinakagrabe nga balita, no? 3 patay, 2 pilason, matapos nga nagpanirong isa ka tiluga, hindi pa na hindi ka na magkapang-abaw-abaw nga sahi sa balita na. Action! Firing line! Firing line! Ang isa pa gintutukan tiyan mo ng una nga suna ni Presidente Marcos mga kakson. Kaya nasang hapon, nabatian ang blow-by-blow coverage sa aksyon Radyo Bacolod pagi kay aksyon Artay Hupon kag sa mga invited guest kaina, no? Si Attorney Eduardo Padios, isa sa mga invited guests kaina ti mayara sang initial na nga observation nga gin palayag kag pananawan nga gin palayag ang mga invited guest mga kaaksyon, no? Ang SONA plus ang pagpili na sang bagong House Speaker kag presidente sang Senado. Action! Firing line! Firing line! Sa suna nga istorya makaaksyon kay nasang aga ang una ginpili bilang bag-ong House Speaker, ika-28 nga Speaker of the House inisa, si late First District Congressman Ferdinand. Ang presidente tangalan niya Ferdinand, ang House Speaker ngalan niya ni Ferdinand man, ugaling kay Martin lani ang mas tawag sa iya, Martin Romualdez. Pero antes gali sang Martin, may ngalan na sa Ferdinand man, Ferdinand Martin Romualdez. Action! Firing line! Firing line! So siya ni amo ang mag-preside sa sesyon kag sa opening kainasang 19th Congress. Nag-preside na siya. Magsiling ganing House Speaker makakson, amo ni ikaapat sa pinakamataas nga posisyon, no, sa gobyerno. Di siyempre una gina presidente, ginasundan sang vice presidente, ikatatlo dira makakson Senate President, kag ang House Speaker amo na ang ikaapat. Action! Firing line! Firing line! Kon padalman tagid makakson, hindi lang magpamilya ining si Romualdez kag si Presidente BBM, magtukayo pa. Action! Firing line! Firing line! Para sila nga duwang ngalan mo, Ferdinand. May bata man ni si Martin nga Ferdinand man ang ngalan, no? Sikat subong ang Ferdinand, no? Action! Firing line! Firing line! Si Martin Romualdez, ang iya sa nga tiya, amo si anay First Lady Imelda Romualdez Marcos, kailoy ni Bongbong. So tiyo ni Romualdez, si anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. So ang gwa sa makakson, nga si Bongbong Marcos kag si Senador Jaime Marcos, pakaisa ni Romualdez. Action! Firing line! Firing line! Ang natabo mga kakson, antes magapungko bilang House Speaker si Romualdez. Nag-majority speaker ni sa kadaan sang 18th Congress. May proseso nga dapat sundon. Kaina, ti siyempre una siya ginominate. Dapat may manominate gini siya. Ang nag-nominate sa iya, ti iya balang sinihinablos nga si Ilocos Norte 1st District Representative Alexander Marcos, bata ni Bongbong. No? So may butuhay nga natabo mga kaaksyon. Ining si Romualdez, nakakuha ini siya sang 282 kaboto, kag may ara sang 4 ka mga kongresista. Nag-abstained. But silingon, why sila nagboto yes, why man sila nagboto no. Teko sa pamangkot, yes or no. Ara sila sa or? Action! Firing line! Why ka nagboto yes mo? Why ka ba nagboto no? Nag-abstain ikaw. Te sa pabangkot, ano ka yes or no? Sa or lang ko Action! Firing line! Firing line! Hindi seriously speaking mga lingas-lingas ina sa mga kakson. Po may ara giya ba nagboto no? May nagboto gid no. So 262 ang nagboto yes para kay Romualdez. May ara 4 ka mga kongresista nag-abstain. May ara isa ang boto ya big no. Lungo gid mo?
Action! Firing line! Firing line! Ang 22 mga kaaksyon, wagid sila makabuto. Abot ko na rason nila, no? May tempo tabi karon kilalahon ta kung sino ini nga mga kongresista ang way magboto. Labi na gid ang nag-isahanon nga ang boto ya NO. No. Action! Firing line! Firing line! Isa lang bot sa lingon sini, hindi gid siya gusto nga si Romualdez mag-house speaker. Ano iya sini nga rason? Kag ano ang iya sini mangin palaaboton sa kamara? Kay tandaan gid ni Romualdez iya sini ngalan. Hindi naman siguro magsapak si Romualdez kasi isama lang sa mo. Action! Firing line! Firing line! Ano iya sini nga rason plus ang kaundan sa pabulong-pulong ni Romualdez, himay-himayon ta kag pabatian ta balikan ta mga kakson para sa mga late tuners naton. Man kainas ang suna kung basihan ta magsulundan sa Pilipinas. Dapat alas 4 ginasang hapon. So, ginsunod ina makakson. Alas 4 ginasang hapon niya mo. Mga 4:08 na pisang suna kay na. No? Ni Presidente Marcos. But before sila, may pabalong-pulong mga kakson si House Speaker Romualdez kag si Senate President Zubiri. Kaina kadamo sa mga kakson tang sako ya mo. Waya nagtutok sa suna kami mga trabaho sila. So why sila magkabati kung nano pabulong-pulong ni Romualdez, nanong pabulong-pulong ni Zubiri. Dugay-dugay, balikan ta ini. Action! Firing line! Ano pang isa kabalita sa nasyonal mga kaaksyon? Mayad-mayad nga balita para sa mga Negrosano na. Kung may House Speaker, siyempre, may Senate President. Kag ang napilian, may dugo ilunggo. No? Mayo na may ilunggo kay ito ba kami nga duwa ni Senador Zubiri, mayo ni sa magilunggo iya, no? Mayo maghambal ilunggo kag mayo magbinisaya. Way si iban kundi ang may pamilya man sa sunod sang Kabankalan. Senador Juan Miguel Zubiri, Senate President na sugod subong nga Monday. Action! Firing line! Firing line! Waya sang sa vlog no? Daw tagabang kag takway lang nga nagadalhay sa magpili sa iya mo. Ang tugabang gali, tagabang gali natutuod nga tawags ni, no? Ti ano ba lang tagabang kag takway kundi nagadalhay? Action! Firing line! Gadalhay lang pagpili kay Zubiri. Why sa nagpamatok kung may nagnoya sa bahin sang kamara sa kay Zubiri, why gidya sa may nagno, no? Unanimously elected Senate President sang iya sa kaupod man nga mga senador. Kung sa mga hampang pangataksi makaksyon bungkit urot. Action! Firing line! Firing line! Bungkit urot gid, halos tanan gid nga mga senador nag-okay. Siya amo ang maging presidente sang Senado. Bisan pa nga taga Bukidnon na ni siya, pero may balatyagon ni siya sa Negros Occidental. Tepiho nga may bintaha nga to sa probinsya. Kung si Romualdez ang nagpapulong-pulong, si Zubiri may araman kaida. No? Ato ni dugay-dugay pamatian, kag panilagan ta. Kung bala ano ang mangin kahimtangan sang Senado sa idalom sang iya sa nga liderato. Action! Firing line! Ano ba ganibas sa nga balita sa iluhanta sa lokal mga kaaksyon? Mga matagas nga opisyal sang Negros Occidental nagasaksiman sang suda ni BBM si Vice Governor Ferrer, no? Tanda gid ang patulukan ni aksyon an kina, kitang-kita agid kina, kaduwa gid, no? Si Vice Governor Ferrer nagaduto sa aksyon an nagbisa, no? Sa ato nagbisa. Action! Firing line! Firing line! Isa ibang tuod si Vice Governor Ferrer sa may dako nga nabulig mo sa kampanya ni BBM dara sa Negros Occidental. May mga kongresista man kita ko to, kag pila ka mga alkalde nangin kabahin sa 1,365 ka mga invited guest. Si Ferrer isa sa mga nag-abi-abigid. Sugata kay Marcos samtang nagapasulod sa batasang pambansa. Action! Firing line! Iban nga way sang imbitasyon ti nagtutok na lamang lantaw Now kang napamati sa radyo, kay na sa Aksyon Radyo Bacolod, sa telebisyon pati sa social media. Ang reaksyon kag pananawan sang pila ka mga Negros officials, aber kon depende sa time naton karon. Tingwaan ta nga malabot. Negros Occidental, may 7 ka mga distrito, kag siyempre may 7 man ka mga kongresista. Action! Firing line! Apang sa way ginalauman mga kaaksyon, kung tadi imbitado man sa zona,
si newly elected 5th District Congressman Yulo. Pero hindi gid mahimo nga man nagpositibo si Congressman Yulo sa COVID-19. Action! Firing line! Firing line! Para na kuntani, preparado na kuntani ang barong Tagalog, may karpas na, no, si Congressman Yulo, galing kay way gihapon maglayas-layas ang COVID-19 sa aton di, way gid matigayon. Pero si Yulo, nagtambo man sa gihapon sa sesyon, pagi na lamang sa ginatawag nga online o kon Zoom session. Action! Firing line! Kung COVID-19 nga kaso ang ato sa nga istoryahan diri sa Negros Occidental, nagtugad naman nini sang kahangawa sa publiko. Bangod sunod-sunod mga kaakson nga 12 na kadlaw ang kaso nagasaka. Sadto na dubo na kontani ini sa line of 2. Subong bumutyog naman sa 64. Action! Firing line! Firing line! Si Governor Bong Lacson mayara sa panugyan sa publiko basta kani makabatsag sang trangkaso hilanat kataro o kon ubo. Pakuha sa galayon sang bisan rapid antigen test na lamang. Agud temprano pa mapunggan kag matap na ang paglaton-laton na naman sang COVID-19 sa iban nga mga tawo. Action! Firing line! Firing line! 22 minutos na kaligad sa attack ng alas Society Action Radio Philippines Standard Time. Pila ka mga progresibo nga grupo sa Negros Occidental, Bacolod, nagmarcha, nagprotesta, kadungan, sang suna. Action! Firing line! Pati ang ginatawag nga effigy. Amo disa ang sculptural bla nga may laragway lawas itsura sang presidente, ti subong presidente Marcos. Ginparada man, kag ti sa masibang basta ka ni effigy, ginasunog na. Action! Firing line! Firing line! Pero may na nagkakatabo dari mga kaaksyon sa kada suna sang presidente sa Pilipinas ang pamangkot sa gadaman sin-o bala nga presidente ang dapat nga magpungko sin-o nga presidente nga wala ginaprotestahan only in the Philippines nga sa kada pagbulos sang bag-o nga administrasyon kung hindi protesta pakalain kag pagkamalaot ang iban ginasinggitan na lamang nga wala pulos sin-o bala ang perfecto sa aton di. Action! Firing line! Way sang presidente nga way gin protestahan, no? Sige lang. Samtang grupo sa mga vice-alkalde sa Negros Occidental, lakip ang Bacolod, nagpili sang ilabag uman nga opisyal subong adlaw. Action! Firing line! Ang mga napilian lonsay wala sang kasumpong ang magpili nagadalhay. Gadalhay man lang, no? Ang napilian nga presidente amo ang vice-alkalde sa Banwa Sampolo Pandan nga si Anthony Gerard Suwatingko. Ay iban pa nga mga posisyon mag-aksyon ang kinala ta, no? Nga si Vice Mayor Ayan Adrian Villaflor, no? Napilian man bilang isa sa mga opisyal mga kaaksyon. Iban nga mga posisyon may bag-oman nga personalidad dala na sang tag-isa ka board of directors sang kada distrito. Action! Firing line! Firing line! Nagpanumpa sila galayon maging patigayon nga oath-taking kaina sa bantog nga hotel dari sa Bacolod. Ang plano sa bago nga presidente among pagpaayo sa relasyon sa nga ila sa grupo sa national kag international nga mga ahensya kag organisasyon para sa kampiyon nga local legislations. Action! Firing line! Di basta gani vice-alkalde, amo ni ang nagaserbe bilang presiding officer sa kada sesyon makakso sa sanggunian. Ang amo ni silang perme nagapulpog sang gayvel bla sa sesyon, no? Kaya ang vice-alkalde may poder na sa pag-break sang tay o kon patas nga butuhay sa sanggunian. Action! Firing line! Basta Vice Mayor's League, way gidman tanto sa isyu na iya, no? Pero ginabantayan subong sa mga nagrense. Among eleksyon, no, sa Philippine Councilors League o kon PCL, grupo sa mga konsihal, kag LMP, League of Municipalities of the Philippines, nga grupo naman sa mga alkalde, basi maengkwentruhanay labi na nga ara gihapon ang duwa ka mga mapag-on nga grupo politika diri sa lokal, ang Love Negros kag ang Yon Nega. Action! Firing line! Firing line! Samtang panibag-ong operasyon sang NBI subong hapon, standby. Kung nagligan nga adlaw nangin madidalagon ang entrapment operation kontra sa mga ginaligar illegal recruiters. Subong hapon, may isa naman ka operasyon, no? Posible illegal nga droga o kon base illegal nga armas. Standby ka mo kahibalaon tani dugay sa ato sa nga patrol. Action!
Firing line! Firing line! Samtang mga traffic enforcer sa Bacolod gin-id-id pa idalom sa evaluation. Ang iba nagkapasar pero may ara gid masubo ang nadangatan. Nga why guro makapasar Siyempre basi kon mapahuway-huway anay sila. Action! Firing line! Firing line! Police Major John G. Liba ang pamuno sa nga bitaw dari sa Bacolod di Pasay sa daton kung ano resulta sa dinggain patigan nga evaluation. Evaluation hindi lamang ini sa ikasarang sa enforcers kundi pati na sa sitwasyon sa ila sa nga ikayong lawas. Action! Firing line! Tamtang sobra 10,000 na proseso sang Comelec Bacolod sa natapos nga voter registration. Ang listahan tinuan pa sa patigayunon nga ERB hearing sa Agosto 1 ang bot sa Legonsri. Ngayon to nagparehistro makaakson, way papiho nga sunod na ng ngalan nyo kay maagaagi pa ina sa proseso para babalaan kung sino ang kwalipikado kag sino hindi kwalipikado. Action! Firing line! Firing line! Ang operation sa nga bitaw by the way versus e-bike, e-tricycle, e-trike. May nagkradakpan na ang bati ko 5. Action! Firing line! 27 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibo ko lang anay first batch sang atos sa mga commercials. Kaya sa pagbalik naton mga aksyon, tutukan ko ang SUNA. No? Ang SUNA State of the Nation Address. Anong mga nauyunan nyo to? May ara bala kung waay? No? Ang isa lang to sang good news, kadaw makapalakpak sa mga tao dito sa Pilipinas, guro, ang statement nga why na sang may matabo nga lockdown, no? Why na sang may matabo nga lockdown. Pero damo pag ito sang mga ginpangsaysay si Presidente Marcos sa masobra. Isa ka oras niya nga SUNA. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Kanis na nga monitor sa ato sa nga Facebook live sa nga matarion. Okay, si Tisong Lastiere, ga monitor, Tisong Lastiere, o sa nga provincial capital, thank you, Gid. Kay ihado ta Buni Delphine, ga pamatiman. Watching man si Ma'am Yvonne Boyser, Miguta Binsi Bantong, thank you. Good evening, watching from Singapore. Okay, kamustang Singapore? Miguta Binsi Bantong. Yvonne Boyser, Dan sharing, salamat ma'am. Ara si Moises Padilla, Vice Mayor, Ayan Villaflor. Sa tarang-tarang mga taga-Banwa sa Moises Padilla, good evening. Halina kay Vice Mayor Ayan Villaflor. Si Don Ricky Makiling Lacson, no? Ang Don sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Gabonitor Mana. Sa nga mga tanion, no? Salamat kid sa ato sa nga live stream. Melvin Peñafiel, good evening. Okay, Doy Arthur, good evening. Action Marlon, salamat gid. Maria Lia Mara Bailes sa Banag Glorioso, good evening. Action Mar. Monitor lang diri sa May Camilla, Bacolod South, Barangay Tagob. Okay, Barkit Drive. Mayong gabi, Kimpoy Yolo. Parimigin kipamati sa Action Radio Bacolod. Salamat ara si Love Pinyaranda. Monitor lang ko di LC sa Magsungay. Manjo Biarni humayong gabi. Ana Sinuro, salamat gid. Okay, Nicanor Tikala, good evening. Action Marlon, salamat gid. Toto Malulot, mayong gabi. Rochelle Fulgencio, Susana, good evening. Action Mar. Jovi Munares, good evening. Imbong Dio Campo, monitor kami dari sa May Maaw. Christine Menyes Villalobos. Okay. Saka sa liwat. O dalagyan na. Villalobos. Okay, dariyo. Milan Uligo, thank you. Live. Kamonitor. Sige. Tamyaw si Ma'am Vanessa Star kag Doc Batbeyo. Jinky Dialagdo na wala markang Alex Montesa. Di Dane Shona. Ano ang highlights sang Iyasuna? Kagin pangako sa Pilipino. Balikan ko na kadugaya, no? Pag balik naton, no? After sa commercial ta. No? Kay, hindi taman maisa-isagad kay Dabo, basi ko maubos oras ta. Ang mga importante lang, okay? Standby dugay-dugay. Si Sel Bekbek, good evening Sir Marlon. Monitor lang kami di sa Yellow Bell Orchids, Lunoy, Santa Rosa, Hacienda Talaptapan, Barangay Binubuhan. Si Sel Bekbek, okay. Tamyaw ko lang family, Ismilia, Cristina Maglantay.
Maylin Pelor Primavera. Good evening, Action Marlon, live FB. Sa ila konsepsyon, okay, hambal ni si Sel Bikbik sa ila konsepsyon, Nuwaynay Menchi Gonzaga. Toto Tatan, good evening. Paniyog lang ko sa sa Bitaw. Ako may tricycle private service ko. Kung magkadto sa bread ko, magkuha stock ko from Iloilo, where ako maagi kay hindi pwede makaagi sa Lacson. E-bike pa man lang, e-bike, way pa makover ang tricycle, no? E-bike pa lang ginaunan nila. Mga electronic bike blan electronic tricycle. Amo pa nang ginaunan nila, no? Way pa ang tricycle, no? Salamat gid. Evelyn Casis, okay, salamat. Inta Habibi, monitor lang kami di Sianda Carmen, Action Mar sa ilatatay Kiring, kag Naisusan, good evening, Action Mar. Salamat kid. Evelyn Casis, okay. Inday Blaza, Idilaos, good evening, Action Mar. Ari lang kami ni Nanay Isabela. Evelyn Casis man, okay. Cecil Bikbik, Tamyaw Kuman, Emilio Morina, Mayra Toquillo, Sang Lunoy Binabuhan. Sige, thank you. Mabalik talaga doon kayo. Standby ka mo, standby. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang Colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila gura. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, mo? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, nga daw iliteral, yung ipabagbo mo ka puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung gali. tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw, ara na mga masakit. panakyaw. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ang mga Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nito na kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil? Di ba may araw tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mabason, dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lang sinadaya kaya unahon ng ulo kasi kung magulpihan bala ng kundi may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... nato ni balita special. Kung anong una Ako nga dapat nabasa bason. ko binga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ihulom sa ininit nga kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, man gyapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. hindi ka mamasa sa hindi ininit.
May mo natin siguro. Kadamo, palaligban. Ang mo pagida. Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako yung usually action boy, cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na ako nanong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang ah. very content Mayo to kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water, nag-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Hinihinga. Correct. Para oo. ma-clear dira ang mga Oo. nan. So, amo na nahimuon mo. Ang pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nung kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Pag gabi ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Ah. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. But check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga, kaya hindi mo yabok. I-check lang da kay Sige, sa oh. Saturday. I-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day sa Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok. Ang SONA o kon State of the Nation Address diri sa Pilipinas mga kaaksyon sang presidente amo nang ginahimo nga balasihan sa mga tawo, sang publiko kung nabala maayo, kung nabala law-law ang mga ginaplano kag nahimo na ka mga plano sang isa ka pangulo. Ti subong ari pa lamang sa ika-25 kadlaw nga pagpungko si Presidente BBM. So normal nga hindi ta pa mabatyagan kung ano yad to mga ginpang mando niya, ginpang implementar niya nga plano kamanti 25 pa man ang kaadlaw mga kaaksyon ang mga nabatian sa iya o una nga suna kaina. Lunsay mga plano pa lamang to, no? Kung idon kag lantawon gid naton, ang isa sang ginabantayan sa iya sa mga tawo kung anong plano niya sa industriya sa agrikultura kamanti di bla siya ang nagauyat temporaryo bilang teglikom sa Department of Agriculture. Pero antes na mga kaaksyon, antes ang suna ni Presidente Marcos, siyempre nagpili anay sang House Speaker kag Senate President. Ti ma-speech kag mabalumpulong ginaya. Ti kay na medyo lulipot pa na ang pabalumpulong ni House Speaker Congressman Ferdinand Martin Romualdez. No? May tinaga to kay na nabatian ko daw kampiyon no? Daw kanami pabatian bla ka tinaga bla. No ginbuyan ni Romualdez. Nga ang House bukas, no? Kag may mga banantayan to sa iya sinigin buyan kay na nga mga tinaga, no? Pasunod doon talabi. Unahon ko pabati si House Speaker Martin Romualdez, no? Right after nga napilian siya bilang bag-o nga House Speaker. I ask you all to accept the duty of service to the people. For you and I can do this all together as a team, as we had in the previous Congress. And in unity, as they say, there is strength. I'm deeply elated beyond words for the trust and confidence you reposed upon me. You, my distinguished members of the Chamber, your unqualified support has overwhelmed me. And it is with high hopes that together we shall hurdle the challenges that we face at this stage of the COVID-19 pandemic. We are entering the endemic stages, and we are confident that
with the unity that our president has espoused, we can actually overcome the crippling effects of this pandemic and, of course, the political differences that occurred in the recent elections, as well as the global impacts such as the Ukrainian war. The tasks ahead of us may seemingly be daunting, but our synergy is the seed that will nurture us for the ensuing years. We will work together to ensure that the House of Representatives truly embodies the will of the people. We will work hand in hand to ensure the swift passage of House measures that are needed by the people and would support development across all sectors of society at different levels of government. And with unity of purpose, there is nothing that we cannot do. As your Speaker, I vow to attend to all the concerns of your constituents. I shall try to be as fair as possible and to favor no one. There will be a fair and equitable distribution of resources for the development of our regions, regardless of political affiliations. Every Filipino family must be included in any developmental agenda. No one gets left behind. I will keep my office always open, available to all, always open to you, the members of the House, for we are the House of the people, the majority and the minority. Priority will be given to those willing to share their aspirations with all the constituents with me. And thank you, my dear colleagues, for the honor, for choosing me to serve as your Speaker of the House of Representatives for the 19th Congress. I gladly accept your trust and confidence with a promise that we will collectively work to make the 19th Congress the best it can possibly be. Mabuhay pa kayong lahat. Mabuhay ang Pilipino. Action Firing Line. So, tinguan niyang mahatag patas, fair, kag palareho ang mga resources sa kada rehiyon. Aber, bantayan ta kung matuman giman sa ulihin eh. Action Firing Line. Firing Line. Ang sabahin naman sa Senado mga kaksosa na sa lintana, bulabintahan diri sa aton, kabanti, hindi ni malayo sa kaya newly elected Senate President Juan Miguel Zubiri ang Negros Occidental. Kag sa kada eleksyon, sa kada papili yan ni Zubiri mga kakson, naga number 1, number 2, number 3 diri siya sa Negros Occidental. Action Firing Line. Kag ti Ilonggo, no? Ti kada kanto ni mga kakson Ilonggo speaking gid ya, no? Si Senate President Juan Miguel Zubiri. It is with humility that I accept this position. I do so conscious of the burden it carries and committed to the work it entails. As presiding officer, I may wield the gavel, but not the power of this institution. That power is shared by us all, by every one of you, and more so our main responsibility of responding to the needs of the people and respecting their will. I say this, my friends, because you and I know that never has the fate of the Senate been dependent on the hands of only one man. It has always rested on the collective shoulders of all its members. The Senate has been described as one of the main engines of the ship of state, all of its 24 cylinders firing, unleashing the energy that propels our nation forward. However, this Senate does not merely row. It also steers the ship so it will not run into shoals or storms. It is the reason why we have to keep watch, always. But every new Senate's course is chartered by the challenges under which it operates. Every new Senate job description is written by the crisis it must confront. And ours is dictated by multiple crises before us. Food, fuel, fiscal, and the fading faith of our people in our institutions, just to name a few. On top of this is the COVID pandemic, which, courtesy of a mutating virus, will continue to disrupt lives and choke the economy before it can breathe its very last. But what it cannot suffocate is the fighting spirit of a people whose virtues of hard work, solidarity, compassion are greater than the virus at its vilest. This Senate will meet these big problems with bold thinking and brave legislation, but most especially, and I'm looking forward to this, bipartisanship. In this Senate workshop of great ideas, laws will be forged, and from which oversight of those who implement or ignore the laws will also be conducted. And speaking of oversight, we will exercise it not because we want to encroach on the executive branch or emasculate
it of its powers. We do so in order to help government, the presidency even, remedy deficiencies in the delivery of public services and recalibrate ineffective policies. This Senate, under my leadership, however, will be one to solve problems more than it would find faults. Action Firing Line. Kabahin lamang ina mga kaaksyon sa pabalong-pulong ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Dili kita magakadto mga kaaksyon sa suna ni Presidente Marcos. Unahon ko muno ang sa patag sang agrikultura kaysa na silinta na Presidente pa siya pa ya ang Agriculture Secretary. Action Firing Line. Firing Line. Ginmuno niya subong kinahanglan nga maplastar sa maayo ang ginatawag nga value chain nga nagasugod sa mga mangunguma pagkadto sa manugbakal. Agod masulbar ang short-term kag long-term nga problema sa sektor sang agrikultura. Action Firing Line. Firing Line. Nakamuno to siya nga may pautang naman siya, no? May pautang sa mga farmers. Nagliligad nga mga administrasyon, may-ari naman no? Pautang sa mga farmers o galing kay daw wagid sang inang hugtanay blang proseso, nginang masyure bla, nginang pautang ang ginagastuhan sanggin pahulam sila nga kwarta nga kadtogin sa kayuhan. Action Firing Line. Firing Line. Ang hambal ni Marcos mga kaaksyon, ang problema sa supply sang pagkaon magaresulta sang taas sa presyo sang mga nagapanguna nga balaklon. Siyempre, mga nagakatabo sa atos Pilipinas di. May aragan iga-suggest mga kaaksyon nga imbis pa utang, i-subsidy na lang. Action Firing Line. Firing Line. Iatag na lang na direkta sa mga apektado nga mga mangunguma, bla. Sinatawag nga subsidy mga kaaksyon. Ginduso man ni Marcos ang Farm to Market Road Master Plan. Agod may guide, may giya ang gobyerno sa pag-promote sang food security kag mapabakod pa ang rural communities. Ugaling ini nga plano daw nabatian tara sa nasilintara. No? Sa suna sa mga nag-alalagi man nga mga presidente, pero sige lang, sundon talang basi pamalang matuman. Action Firing Line. Firing Line. Ano bagid ang hinambal ni Marcos mga kaaksyon? Manay daw mayo pamatian why na sang may matabo nga mga nga COVID-19 lockdowns. Medyo mamag-an pamatian sa dalunggan, di bla? Ang siling ni Marcos, dapat may ara lang nga balance, dapat balansihon ang ekonomiya sa Pilipinas kag ikaayong lawas sa mga Filipino. Kung lockdown hindi na masarangan sa Pilipinas, kuno, ang pagkatubang sa nga sitwasyon Ang gusto ni Marcos, pasang karon ang vaccination kag pagpatigayon sang booster shots diri sa Pilipinas. Action Firing Line. Firing Line. Ang katuyuan sini para masiguro ang safety sa mga estudyante sa pagbalik sang face-to-face nga klase. Ang siling panyama kaaksyon nga kon ang booster doses mahatag sa damo-damo pa nga mga tawo, pwede nga ma-adjust ang COVID-19 alert level system. Action Firing Line. Nagligad nga adlaw si DOH-OIC Maria Rosario Vergere. Nagsirinto nga magapagwa sila sang bag-o nga classification sa ikaduwa nga semana sining bulan sa Agustoryo. Ibang tentara. Dari naman kita sa istorya pang-agraryo. Action Firing Line. Firing Line. Ang agrarian reform nga programa sa ato sa gobyerno dinikada ni makakson nga ginlokdo ini nga say sa problema ni kada presidente ginaatubang ginasulay nga problema ni sa agraryo nga programa. Naunang siling ni Marcos di ma-issue siya sang mando nga nagapatuman sang 1-year moratorium sa payment sa bayad sang land amortization kag interest payments agod mabuligan ang mga land reform beneficiaries. Action Firing Line. Firing Line. Moratorium way anay suktanay, way anay sang bayranay sulod sa isa ka tuig. Dumayad man, Ang hambal pa ni Marcos, dapat mapadayon ang agrarian reform program. Hindi lang dapat sa
acquisition kundi dapat patiman sa support services kag distribution matutok man ring gobyerno. Action! Firing line! Firing line! So latunta bangod mga isyu si Marcos ang executive order para ipatuban ang isa ka tuig nga moratorium. Why anay sa matabo nga pagbayad di sa land amortization kag interest payments. Ang hambal niya, pwede ini masunod sa nga provision sa Acta Republica 11469. Ang tawag sa mga aksyon, Bayanihan to Hell as One Act nga gin-legislate ini para mabuligan ang gobyerno nga ma-address ang COVID-19 situation kag epekto sa nagkalain-lain nga sektor sang pungsod. Action! Firing line! Ano pagid? Sa ikayong lawas, be? Ikayong lawas, why lockdown nga matabo mo? Why sang lockdown nga matabo? Kag ginayo ni Marcos ang Kongreso, but sa lingon ang Kamara kag Senado, nga buligan ang gobyerno nga magkapatukod sang Center for Disease Control and Prevention kag ining ginatawag nga Vaccine Institute. Action! Firing line! Dapat kuno may ara sang bakod nga healthcare system ang Pilipinas. Kay hindi na pwede nga magpatuman pa nga maghala ka lockdown bangod sa COVID-19 pandemic. Ang mando ni Marcos dapat magkapatukod sang dugang nga health center kag dugang nga ospital. Dapat tagaan gini prioridad sa gobyerno tang pagpatukod dugang nga ospital kay kinahanglan ini mag-aksyon diri nakatayang kabuhi sang tagsa-tagsa. Ang specialty hospitals pareho sang Philippine Heart Center, Philippine Lung Center, National Children's Hospital kag National Kidney and Transplant Institute dapat hindi lang magtutok dira sa National Capital Region kundi siling ni Marcos pwede pa lang tukuran man tani ang iban nga mga rehiyon. Action! Firing line! Firing line! Di sa imo na, Presidente Marcos, nakasandig ang tanan. Maipahamtang man dapat sunod kay Marcos nga klinika kag rural health units nga ang mga doctors, ang nurses, ang midwives kag medical technologist makabisita isa o kung duwa ka beses sa isa ka simana kag agod ang mga pasyente matatap sa galiyon kag hindi na magdaang-daang, hindi na kinhalan pa nga maghala ka biyahe, galain nga namatsag nga biyahe pa. Action! Firing line! Firing line! Isa pa, ari, kadtuan ta patag sang turismo. Hambal ni Marcos paayuhon ang mga dalan agud hapos ang access sa ginatawag tourism spots. I-upgrade ang mga airports, mapatukod sang dugang nga mga international nga paluparan, international airports. Ti sa Tondre, sa Negros Occidental, may ara na kitaya, Bacolod Silay International Airports. Ti kung dugangan, dugang pagid nga abindi. Mas mayo, no? Hambal ni Marcos ang tuyo sini para masulbar ang problema sa kagutok. Kag halos hindi na makomodar nga mga pasahero sa Manila Airport partikular sa Ninoy Aquino International Airport. Action! Firing line! Ang ginatawag nga naiyabla, buligan niya man promote, buligan naman nga ma-promote ang mga undiscovered tourist spots. May mga waay kita gali matukiban pa nga mga tourist spots dari sa pungsod Pilipinas, no? Ang mga matahom nga mga tourist spots nga waay lang matukiban. Damo gali may ari gali na Action! Firing line! Firing line! Tiyang ginsugo yagin ayo niya nga maghikutar sang sining bagay ni. Ang Department of Transportation kag ang Department of Public Works and Highways o kung DPWH. Sa ilutas ginatawag utang. Kung utang lang ang Pilipinas, dako utang sa Pilipinas. Ang Sri Lanka to, broken country, bangod sa utang. Action! Firing line! Anong istorya sa utang? Sa sunod ni Presidente, ginpasalig niya mga kaaksyon nga tingwaan niya gid nga antes matapos ay sa determino, mapagamay ang balayran sa utang sang Pilipinas. Action! Firing line! Firing line! Dokmudlay ko no? Din mangita abi ng bayad ng Pilipinas na.
Kaghambalya, tingwaan niya man, nga maangkon ang single-digit poverty rate. Tiya magsiling kita single-digit from 1 to 9. Single-digit. Mag-10 double-digit na na. Action Firing Line. Tingwaan niya na nga mag-single-digit poverty rate. Kung pwede pa lang, himuon nga mangin 9% o kung single-digit poverty rate pag-abot sa nga tuig 2028. Tiamat-amaton lang guroy. Action Firing Line. Pagamayon ang utang kag padyutayon ang mga pigado. Doon di naman ibagos para matinana. Hindi na nibagos sa nga pasalig. Lain bala ba si pag-abot sa 2028? Imbes mag 9% mag-action ang poverty rate, basi mag 2 ka 9, maghimo 99. Justa. Action Firing Line. Kasubo. Ang nagligad nga Duterte administration mag-action, nag-target man kung tani ito nga ang poverty rate. Mapanubo sa 15.5% tubtob 17.5%. Sa pagtapos sa isa ni termino, ugaling, wagin mapungga ng atraka ni COVID-19. Nagpapigado ining COVID-19 sa lapit 4 milyon ka mga Filipino mga kakson bangod sa mga ginpatigayon nga mga lockdown sa mga ginakahambal kini ni Marcos nga way na sa mga tabok nga lockdown diri sa Pilipinas. Action Firing Line. Ay nagatuga pagid sang dugang pagid nga pigado sa mga pigado nga daan. Ang lockdowns to amo to naglupogid sa ekonomiya sang aton sa nga nasyon. Kung datos ang kambalan mga kakson sa first half sa nga 2021, ang poverty rate ara sa 23.7%, mas mataas ikumparar sa 21.1% nga na-record sa amuman nga period sa 2018. Action Firing Line. Ang utang sa Pilipinas silin ni Marcos tingwaan niya sa isa nga termino nga mag less than 60% debt to gross domestic product GDP ratio pag-abot sa tuig 2025. Action Firing Line. Madasig nga pag-responder sa kinahanglan sang bulig sa tion sang kalamidad kag krisis. Portino, madasig nga bulig. Padayunon tani, papati ko na person sang suna ni Presidente ni Marcos antes na balikan ining siling ko nga madasig nga pag-responder sa kakinahanglan sang bulig sa tion sang kalamidad kag krisis. Presidente Marcos. I come before you today to address you as it is my duty as President of the Republic. We live in difficult times brought about by some forces of our own making, but certainly also by forces that are beyond our control. But we have and we will continue to find solutions, and these are some of them. In terms of the economy, we will implement a sound fiscal management. Tax administration reforms will be in place to increase revenue collection. Expenditure priorities will be realigned and spending efficiency will be improved to immediately address the economic scarring arising from the effects of COVID-19 and also to prepare for future shocks. Productivity-enhancing investments will be promoted. Our country must become an investment destination, capitalizing on the corporate recovery and tax incentives for enterprises with the CREATE law and the economic liberalization laws such as the Public Service Act and the Foreign Investments Act. Ecozones will be fully supported to bring in strategic industries such as those engaged in high-tech manufacturing, health and medical care, and all emerging technology. This is also seen to facilitate economic growth outside of Metro Manila. Our tax system will be adjusted in order to catch up with the rapid developments of the digital economy, including the imposition of value-added tax on digital service providers. The initial revenue impact will be around 11.7 billion pesos in 2023 alone. Tax compliance procedures will be simplified to promote ease of paying taxes. We will pursue measures to determine possible undervaluation and or trade misinvoicing of imported goods. Through information and communications technology, the Bureau of Customs will promote streamlined processes. Disbursements for 2022 to 2023 will be maintained at above 20% of gross domestic product, or 4.955 trillion pesos and 5.086 trillion pesos respectively. Action Firing Line.
Kabahin lamang na mag-aksyon sang tingog kay na sa suna ni Presidente Marcos. Ano pagid ang mga ginpanghambal? Jadi, aning madasi nga pang-responder, medyo kampiyon ini mag-aksyon. No? Kag ang pag-update sa listahan sa mga benepisyaryo sang 4Ps. Pasang karon pa ang mga programa sa DSWD nga naghatag bulig sa mga tao. Ginbando ya sa DSWD field offices ang temprano nga pag-deliver sang family food packs kag non-food essential sa mga local government units, LGUs. Dapat antes pa maglaslas ang anuman nga kalamidad sa ni Marcos. Dapat may nauna ng napadala nga family food packs kag non-food essential sa mga LGUs. Action Firing Line. Ang hambalyang akon administrasyon mga pasigurugid nga may maayong coordination sa DSWD kag sa Department of Human Settlements and Urban Development para sa implementasyon sang Emergency Shelter Assistance Program sa mga biktima sang kalamidad. Action Firing Line. Pabakuron pa ang Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Hindi na pagpabudlayan ang mga biktima sang krisis nga mga kaaksyon nga magapangayo bulig sa ahensya. Simplihon ang proseso sa pagpangayo sang bulig, kagambalyang paghatag sang bulig. Dapat simplihon lang, di na pagpabudlayan pa ang mga nagapangayo sang bulig. Sa 4Ps mga kaaksyon, ginpasiguro ni Marcos nga ang gobyerno magapagawa sa listahan sa mga benepisyaryo. Sa idalom sang sining 4Ps Pantawid Pamilya Pilipino Program nga matinlo kag balido. Why sang ukos-pukos kag dapat tutuod gid nga pigado. Why sang palapit sa luwag. Ang supplemental feeding program sa mga kabataan sa Child Development Centers masigi-sige man kag papag-unon pa sa tuig 2023. Action Firing Line. Sa edukasyon naman mga kaaksyon, ang ginatawag nga careful review. Ang mahinalungon kag maid-ed nga pag-review sa implementasyon sa K-12 program sa nga DepEd. Ara na ni Marcos na plaster na. May mga malapuyot na gani ko nga mga discussions po. Kung wala dapat nga padiyunon ang K-12 school system. Action Firing Line. Ari pagido. Ari o galing ang medyo masakit-sakit sa mga estudyante. Mati mo, mga estudyante. Kay luyag ni Marcos magagson nga ibalik ang Mandatory Reserve Officers Training Corps, ang ginatawag nga ROTC program para sa mga senior high school students. Laban-laban nga ba yun nga aman? Kay ari inigin butang ya sa priority measures sang Marcos administration. Action Firing Line. Anong plano? I-reinstitute ang ROTC kag National Service Training Program, NSTP ang ginatuwag. Kag himuon nga mandatory para sa grade 11 kag grade 12 students sa tanan nga mga public kag private institutions. Pabosan ko sa action at line blog kay Martes Buas, no? Kuan tagad sang reaksyon ang kon mahimo palang ginikanan ni estudyante o kon manunod. Kay ti mandatory. Himuon mandatory liwat. Man ang ining mandatory ROTC program, ginbasura ni ginabulis ni siya sang tuig 2002. Ang ginalinan kay nagpasar sang Republic Act 9163. Nga amo ni ang nagatukod sang National Service Training Program. So gindula tong ROTC nga anong ginalinan nga gindula gid ang ROTC. March 2001 may natabo nga pagpatay sa University of Santo Tomas student atong si Mark Wilson Chua. Kadomdom kamo to nga ginpatay mga kaaksyon. Ang ginasuspetsohan to, handlers niya man lang, kay gin-expose niya ang suno sa iya corruption sa ROTC Corps. Action Firing Line. OFWs, Overseas Filipino Workers. Damo-damo kita, mga OFWs mga kaaksyon. Ginmandoan ni Marcos ang Department of Migrant Workers kag Department of Information and Communications Technology, DICT, nga i-prioritize ang automation of contracts sa mga overseas Filipino workers. Magluwas sa mga automated contracts, luyag man ni Marcos. Nga mga OFWs may overseas employment certifications
sa ila sila nga mga mobile phones. Action Firing Line. Ti dapat pabakuron pagkuno ang proteksyon sa mga Filipino working abroad paagi sa pagpalipot sa ginatuwag nga bureaucratic red tape. Ang mga malawig nga proseso bala sa mga papeles kung pwede palang lipoton para hindi na maghala kasala-sala ka maghala kabalik-balik proseso ang mga OFWs. Action Firing Line. Digital ID. Ginmando niyang pag-issue sang 30 million physical cards kag 20 million digital IDs sang Philippine Identification System ang ginatawag nga PhilSys. Dapat matuman ang target kuno nga pag-issue sang 92 million ka mga IDs sa tunga-tunga sang tuig 2023. Kadamo paglino sang mga panagtag niyo. Kaya ambal ni Marcos para mausar na sa mga Filipino sa pagtransaksyon sa gobyerno. Ginduso yaman di mga kaaksyon ang digitalization sa tanan nga mga government records. Sa bagay, tumanagin man ka high-tech sang teknolohiya subong. So dapat lang magsunod man ang gobyerno sa uso. Action Firing Line. Ang mga nagatinangkas-tangkas kag gatinabungos lang ang mga records nga ara natago sa government warehouses kag archives, dapat nagid man nga ma-digitized para nga kon pangitaon bla isang click lang kita na yun. Nagligad nga si Manang PhilSys o kon ang Philippine Statistics Authority. Nagsiling sa makakson nga nakadeliver na sila. Sangkapin 14 million ka mga national IDs as of July 8, 14 million lang. Ang datos sang PSA kapakita, may ara sang 69,687,836 ka mga Filipino nakarehistro sa PhilSys. 13,994,382 pa lang ang nakabaton sa ilas nga mga ID cards. Action Firing Line. Ari pagido, may 19 ka mga priority bills nga ginahingyo si Presidente Marcos. Proposed bill ni Marcos, ginahingyo iya sa Kongreso. Number 1, National Government Right Sizing Program. Budget Modernization Bill. Tax Package 3. Amaning Valuation Reform Bill. Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. E-Government Act. Internet Transaction Act, E-Commerce Law. Government Financial Institutions Unified Initiative to Distress Enterprise for Economic Recovery. Action Firing Line. Establishment of Medical Reserve Corps. National Disease Prevention Management Authority. Creation sang Virologo Institute of the Philippines. Department of Water Resources. Unified System of Separation, Retirement, and Pension. E-Governance Act. National Land Use Act. National Defense Act. Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Service Training Program. For Senior High School Program. Law, layi para sa natural gas industry kag pag-amend sa Electric Power Industry Reform Act kag ang ika-19 amendments to Build, Operate, Transfer Law. Ti amo ning ginaayo niya. Ti laban-laban majority guro ni uya man ni magpamalibad ang Kongreso. Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Nalista na nga ito sa mga gabanitoro sa live stream ho. Live stream, Athia Kimeriman, good evening. Ray Flores Baryoga, Arnold Villanueva, salamat gid. Jocelyn Song Comedia. Arak ko na sa may Mambulok. Jocelyn Song Comedia, mayong gabida sa Mambulok. Cecil, halin sa kay Cecil Bikbik. Okay. Humalumina, mayong gabi. Georgia Gargasiran. Good evening. Elvira Gilogo. Good evening. Axo Marlon watching from Charito Heights. Thank you. God bless. Salamat kid. Leia Younger Esquivel. Good evening. Monitor ko Talisay City. Thank you, kid. Boots Howard. Wala wawart ang bantay sang archive.
Okay, i-digitize na. Merly Gonzaga, mayong gabi Action Mar. Salamat, thank you. Mabalik tanong nga kaya, ang balita sa bitaw, no? Angot sa mga traffic enforcer nga evaluate bao daw damo tuwag kapasor, no? Kag may nagladakpan nga e-bike drivers. Thank you. Balik tanong nga. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagpamati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan ukon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod The office akong bitaw, parang ma-check no ang ikayong lawas ang mga traffic enforcers kumala gakadapat sila sa amo sila nga trabaho, evaluation, plus ang report kada baton ta may ara daw ala daw exam no ngagin patigayon sa sining mga more or less mga 300 or sobra 200 ka mga traffic enforcers kag ining figures na magkakson ga kinahanglan pa rin nga dugangan kay kulang pa gid ni no sa pagsunod sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Kinahanglan ba ni sang training, kinahanglan nga mangin physically fit no ang naga-duty nga traffic enforcers sa ayun sa nga duty daan masami patial sa init ya no patial sa init kag kapoy balas permi mayolong kon huluhan-handong perti kung magtagi ganang init mga ka-action baw kita tama na sa mga intersection areas blood sa Bacolod City nga gamatsyag kakapoy ang mga traffic enforcers on duty mga ka-action. Action! Firing line! Firing line! Dugangan ta ang istorya angot sa di Online sa firing line! Opo daton sa piyak nga linya Police Major John G. Liba ang head sa nga bitaw dari sa Bacolod City. Major Liba, sir, may gabi si Action Marlon. Hello, sir. Hello, sir, may gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Ay, hello, Action Marlon, may gabi daw video hinay kayo na audio mo sa okay, okay na Action Lover. Okay na, sir. Hello, sir. Okay, mabalik ta dugay tawagan taliwat si Police Major John G. Liba kay medyo hinahina ang ato sining sulod sa iya sining communication. Action firing line. Ibalon tara ni magkakson akon nanong plastada ni sa evaluation ang ginpatigayon, ginpaidalom sa evaluation mo ang mga traffic enforcers dari sa mga syudad sa Bacolod ti buinas to yai ang nakapasar kay laban-laban ti sige-sige ila sa nga obra. Ara na balikan ta si Major John J. Liba. Major Liba, sir, mayong gabi sa luwat. Yes, Action Marlon, mayong gabi sa imong tagpalamati. Salamat gid sir no. Unahon ko lang may evaluation gagin patigayon sa mga traffic enforcers diri sa syudad sa Bacolod, Sir Liba. Yes, tama ka, Action Marlon, sang nagpatigayon kita sang pari-evaluation test sa ila. Nagsugod pa sang actually sang Tuesday last week. Okay. Oo. Pagsaling ka evaluation test, ano ni ang ginhimo ano ning panghimo nila, sir? Evaluate ang ila sa performance, ang ila sa ikasarang anong plastada?
Yes, daw compilation sa Action Marlon. Bali, nag-design kita, nag-formulate ka sa daw one sheet of bond paper set of questions na, no? Okay. Una, iya mga personal circumstances, and then may ara kita nga medical, bali check up po ng ilang blood pressure, and then may mga set of questions daw mga 8. Ang purpose naman lang is to test ang ilang capability on how to read and write. Okay. Yes. Oo. By the way, balikan ko lang ang exact nga figures, bala sir, sa nga traffic enforcers sa mga pilagani. So now, balik kita nga 270 nga deployed traffic enforcers. 270 kag mayara assignment sa imo sa di opisina. Yes, of course, may ara tang sa office, no? May ara kita since ara kita may ara kita nga admin, may ara kita engineering and education, as well as may ara man kita nga truck ban. So total sina is 60. So ang remaining 210 amoy na aton nga mga traffic enforcers nga ara sa dalan. Okay, ang ginpaidalom sa evaluation test amo gid sila tanan 270 gid. Correct, Action Marlon. And then may resulta na, sir? Yes, ara na tapos na naton ang result. Ari na sa aton position ang mga papel nila. Okay. So gina-consolidate pa sa bong. Medical test again kwa ang blood pressure. What if kung failure na sila, why sila magkapasar di ano matabo sila? Yes, ang una pa nga consideration na Action Marlon, no, ang ilagid nga capability on how. Then couple siguro kung daw medyo hindi mayong kondisyon niya, like ginamonitor ang iyang blood pressure, hindi ta pwede nga i-risk ang ilang kabuhi dito sa dalan since mainit ang sa dalan. And then third sinano kay ang question very very simple. Pwede ganis la cancer sa Bisaya. So may gamay man nga i-measure taman ang ilang intellect, no? Kay atubang sila sa public. So dapat may kanya gamay nga bisan hindi man nga maalam kay hindi man ta nag-expect nga mga degree holder ang ara tada sa dalan, pero ang ato lang is they know how to translate kung sa nga anong ila ara sa mind nila, i-translate nila into writings. Okay, sa 270 nga ginpaidalom sa evaluation test, may result na ni sir, pwede ta mahambal kung mga pila ka percent ang nakapasar? Susubong, bali kagina may last pa kita nga pang interview. Okay. Kay right after sa ilang rating, may gina-isa-isa tagid ni sila gina-interview, and then gina-perform naton sa hand signaling. So kanina may ara pa katapusan, that's why wala pa gid naton nakuha ang exact na figure kung pila ang aton nakapasar, consider nga nakapasar. By the way, Action Marlon, ang aton test ngayon hindi ni siya quantitative, no? This is I consider na qualitative test. That's why ang aton nga grading or rating sila hindi figure. So may ara nga poor or good. Kagang kung mayo-ayogid siya, makonsider ta nga best. So amo lang aton nga grading rating system sa ila. So ang aton sa figure, no, ibalik ko lang daw mga hindi tagid exactly mahatag ang exact figure, but then ara kita gamay man lang mga nasa 30% or to 40% ang na-rate naton bilang poor. So ano ang matabo sila sa ila, sir? Hindi man na sila mawad ang trabaho kung ma-failed sila sa nga test? Wala, Action Marlon, no. Masubo man naton ni Hambal, pero since nga ang aton nga 270, remedios ta lang ni sang time na na-vacuum ang aton nga dalan. But then eventually after the aton nga pag-deploy, may damo kita nga na-endorse nga who are
capable sa posisyon or sa job. Ang aton reserve subong, we have 190 na subong as of today. So ang akon dira is after evaluating or after the result, naragin man ta nga makonsider nga daw medyo nubo gid kayo kag igaw gid ang ilang bisan sa pagsulat mabudlay, hindi gid ka interpret, no? So mabulubudlayan tada gina-consider ko pag ani Action Marlon nga bisan hindi lang sa kabalumayo sa signaling ma-develop ta lang na. Ang importante ang sa iyang medyo knowledge, no? So siguro may ara kita subong 30%, siguro mga 40 or 50 ka na rate naton as for. So, okay. Mabalaan ta pa ni sa masunod nga adlaw, sir, no, kung ano gid ang final nga desisyon ninyo. Final gid nga kwan nga results sa di. Yes, ginatinguhan ko nga tomorrow or the next day. Ma-finalize na ang kung sino gid ang qualified, and then for those naman nga medyo dimala siguro, i-subject ko pa pan sa re-evaluation. Kay tanawon ta kung hindi man siya be capable sa iya kapagsulat kag pagbasa, basi pwede sa ma-convert kay may mga skilled, may ara makita da nga skilled nga mga individual, like panday siya kag masagad man sa mag-welding. So maybe consider to study to sa engineering. So since limited lamang gyapon ang number, so hindi tagid ma-accommodate ang tanan, Action Marlon. So ang aton kinahanglan is actual gid nga traffic enforcers. That's why I consider ang aton nga tawag nga reserve after guro ma-come out ang kung pila gid ang mabuhin nga do hindi na gid ma-consider. So ma-call out naman kata from the reserve kagatagaan ta man gyapon exam kung i-qualify ta sila para ma-fill in sa mga medyo madimalas nga hindi ta nagid madisponihan. Sige. Wala ton tanay sara kabay pa nga di madugoyan ni kag makulo kompleto tanay ang ginakinahanglan gid nga kadamuon sa mga traffic enforcers para nga ma-deploy ta na sila, no, sa nagkalain-lain nga mga area. Police Major John G. Liba, sir, thank you good sa information kag mayong gabi simo. Yes, mayong gabi, Action Marlon. Thank you man, mayong gabi sa inyo tanan. Action Firing Line. Amo na latonta sa masunod nga adlaw mga ka-action, no, kon ma-final na gid, no, pagwa ni Police Major John G. Liba. No, ang resulta sang evaluation test, sakto gyud man ituod mo, no? Kinahanglan ta man nga ipasiguro, no, nga inang trabaho sa traffic enforcer kung di na sa na-assign, dapat hindi man siling dapat may ara sang kapabilidad, no? Capacity, no? May ikasarang hindi gyud man siling galalapaw, no? May ara lambla galing kay manti may mabutang gid sa di balas kay manti si hambal ni Police Major John G. Liba do mga 30 to 40% ang grado is poor, no? Daw pigaw gid pero ginapagitaan pamaagi, no? May pamaagi pa man nadumduman kung pigaw ko sa traffic enforcer dito ka sa opisina, no? Sang bitaw kabalo ka mag pamanday welding, importante di ka lang mabuhat ansang trabaho. Action Firing Line. Alas 8:48 sa lawantay sige dang balita halin sa Bacolod City Hall, no? Ikakawuntang nga mga balita sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar, kaya importante man yung mag-action ang kabalik medyo damo-damo sang damo-damo to ang ila sa ringa na proseso. Mga 10,000, no, ang naproseso nila sa voter registration naging patigayon from July 4 to 23. Amo ni kadamo sa mga pamatanon subong ang nagka-interest, no, nga magsulod sa eleksyon. Action Firing Line. Nag-intra sa butuhay nga ginatawag mga ka-action ti. Nagligad to ang hambal ni Comelec Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria ang pagpatiya bangod sang social media subong bangod. Damo subong sang kaintra na sa Facebook ti. Alawad daw may mabasahan ka na mag-action nga mo ni. Kaka-interest ang mga pamatanon. Kag ang transfer gini pagbaton sa mga luyag magsaylo bala sang ila sa nga registrasyon. Action Radio City Hall Report.
Ibalon tali-tali sa nga balita, angot sini with Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come Sa final tally action Mars ang Comelec Bacolod 7,293 tanan ka mga aplikante ang nasiningan na proseso sa Comelec Bacolod sa voters registration nga nag-end nagligad nga Sabado. Sunod diri kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Tenyo Kanya nga 4,066 ka mga pamatan-on nag-edad 15 tubtub 17 anyo sa amo ni siya ang majority no sa mga aplikante nga nakarehistro or na-registered sa Comelec Bacolod Action Mar. May 2,885 mga new registrant man ni sila pero ang edad din guys 18 tubtub 30 anyo sa kag may nagapakita man sa datos nga may area sang 367 ang nagsaylo sa iban nga barangay may masobre sa kalibo nga transfer sa sining registration action mark kag may man 164 nga transfer with reactivation na status na rin nga gin-present sa aton no, sa Comelec Bacolod, may reaction mark, transfer with reactivation and correction of entries. Transfer with correction of entries, may reactivation lamang, kag correction of entries. So, amo na siya ang so far tali sa Comelec Bacolod. Pero wala pa din nagatapos action marang na siningang trabaho sa Comelec. Bangod by August 1 to August 4, diri patigayunon ang Election Registration Board o kon ERB hearing, no? Pag-ausisaon ang mga documents nga presentar sa mga aplikante antes nga makabig sila or ilakip sa listahan bilang opisyal nga botante sa siyudad sa Bacolod Action Marlon. Diri man pag-ausisaon kung bala may mga petition or opposition na i-file batok sa mga nag-register action mar pero according kay ina kay Attorney Kanya so far wala pa sila sang may nabaton 5 days or 6 days antes ang ERB hearing. Aring tingog ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Tenyo Kanya. 10,293 ang total nga na-process namon nga application. August 1 ang ERB. Wala na. Amo na lang tong last ang 23 sa Sabado. So, ato ini may nabato na kamo so far nga petition ahead sa inyong nga ERB? Opposition, wala. Wala. Of the 10,000 registrants nga nato ini nga nabato nyo, laban diri mga new? Ang yes, laban sa new ang aton nga 15 to 17 years old ara sa 4,066. Bali yung ERB naton pila ka days nga nato ini? 5 days kita, August 1 to 4, kay 10,000. Allowed kita to conduct ERB for at least 1,000 applicants per day. But not to exceed 5 days, so hasta lang kita August 4. Aksumar na batihan si Atty. Kanya sa Comelec Bacolod. Tiban nga balita sa City Hall sang nag-start na ang halap nago no nga campaign sang bitaw against sa mga e-bike or e-trike kinagabiyahe sa mga national kang main thoroughfare. So far may 5 sila aksumar nga nagkradakpan or gin-impound gidya hining nila sining mga e-trike or e-bike dira sa area sang Dalan Lozariaga malapit sa may Cayetano Main kag sa may Dalan Lacson. Nag-start ini nagbigay gid mga Biyernes sa duha sadto ang ila sining impound nga e-bike and then subong adlaw Lunes may additional nga 3. Pero according diri kay Bitaw Admin Head Rodolfo Soax Marlon ang sang Biyernes to nga nagagin impound subong gin-release nila matapos natin nagbayad sa penalty nga 100 pesos. Amo nang problema kay kun Biyernes ikaw madakpan di magahulat gid sang Sabado kag Domingo bangod wala opisina antes nimo nga makuha no or i-release sa imo ang imo sining e-bike action Marlon. Pero subong kung nadakpan ka buwas pwede ka na makapadulong sa Bitaw para iproseso ang mga dokumento kag marilisa ang imo sining e-trike action Marlon. Same sa gihapon ang pathag rin ni Sir Tong Kati ginadilian ang pagmaneho sa mga e-bike na wala sang engine kag chassis number and then di sa rehistrado sa siyudad ng Bacolod wala sang franchise Action Marlon kag allowed lang sila sa mga subdivision o kon sa ila sining barangay. Aring tingog ni Bitaw Admin Head Rodolfo Song. So far sir, may ari pa lang tadi daw, tatlo pa lang na. Kay kung may mo man lang sir nga masaway kag magbalik sila, we still giving din an option. No, kay hindi naman pag-gulpiho na sila, pero as long na hindi na sila mag-recess, hindi sila pag-impound. Pero kung mag-recess sila ka after warning, nga nagasulod sila gyapon, we have no choice but to impound their vehicle. Oo. Bali ang tatlo, sir, din nga area, sir, nga location? Dire sa may dire sa may guys sa Luzuriaga. Oo. Alibana, sir, din nga area? Sa Lacson.
Lacson. Basta sir, ara lang sa video to refer kag mga national road, they are permitted to fly. Sir Marlon, portion lamang nga sa tingog no, ni Bitaw Admin Head Rodolfo Song. So, gina-expect natin in the coming days, according man sa Bitaw, nga sige-sige na or tayo yun ang ilang sining operation batok sa mga e-bike. Update, kabalitag-ikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, mga balitagikan sa Bacolod City Hall ini nga bahin. Dala sa aton sa kaluwan sa nga D3. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit
o kon malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kon hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang Sa Action Firing Line, magatakop naman Temporario. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio!